Almighty God. Our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning Iloilo. Welcome sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Ika 48 episode na naton diri sa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Ramil Oy. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Bayani Razalan. Sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, inyong inkaupod sa subong nga agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Police Corporal Vincent Bluza Jr. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Kagaton siningap kadalon sa inyo sa subong nga agang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa nga Iloilo. Happy Tuesday morning, kids, sa inyo tanan-tanan. Kanasig lang sang inadlaw kag petsa 11 na kita karon sa bulan sang Hunyo tuig 2024. Pasensya gid wala kita ka program sa aton sini nga kape kag balita kahapon nga adlaw.
Kay nadulaan kita sa internet no diri sa provincial headquarters. Kag mayara kitang activity no nga giniwat kahapon nga adlaw sa aga pa dito sa bago naton sining new site sa barangay sa Blugon, Pasig City, Iloilo. So bantayan yung aton sining video coverage ang pag-upload naton after sa aton sining program sa mga pinings no dito kahapon no sa paghiwat aton sa first flag raising ceremony dito sa aton sining the new home of the Ilonggo Cubs dito sa new site no sa Iloilo Police Provincial Office sa barangay sa Blugon, Pasig City, Iloilo. And of course, ang aton sining activity kahapon nga adlaw kintabungan man sa aton sining Regional Director, Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki. And of course, sa aton sining Officer in Charge, Police Colonel Bayani Razalan. Kag madamo kita sa mga balita impormasyon nga pagdalon sa inyo sa subong aga. Nakuna na dira no ang giniwat sining buy-bust operation dira sa banwasang Pavia, Iloilo. Kahapon nga adlaw nga which is nga medyo dako no aton sining recoveries. Nagaton sining ay baloon no with our Chief of Police dira sa banwasang Pavia in just a while. And of course aton man sining ay baloon no ang nagluntad or ukon ginhiwat sining sama sining buy-bust operation dira sa banwasang Lambunaw kahapon nga adlaw. Kaming kaupon man naton karon ang aton sining hepe dira sa banwasang Lambunaw, Iloilo o kon Lambunaw Municipal Police Station. And of course, madamo pa kayo sa mga accomplishment ang inyo sining mga Ilonggo Cups no kahapon nga adlaw sang ibukada sining adlaw no sa subong semana. At this moment, yara na sa linya no kay may nakaschedule pang meeting aton sining mapisan nga hepe sa Pavia, Iloilo. At this moment, yara na si Sir Kabalikat Police Major Daji Dilima. Sir, good morning sir. Welcome sa aton sa ning programa Ilonggo Cups on Air with Radio Ogyom na nakahook up kita sa Subongaga. And of course, kaupo nimo sa Subongaga Kabalikat Erwin sir. Yes, Erwin. Good morning sa imo mga followers. Thank you so much sir no sa imo sining chimpo sa Subongaga nga I know nga medyo masako si sir sa Subongaga. Anyway, sir no kadako sa aton sining recoveries kahapon nga adlaw worth pila naman ini sir ang aton sining kung ibaligya ining mga recoveries naton sa sining pila bala ka persona nga aton sining tidigayon pagid nga madako pag sa din nga area dira sa inyo sining nasakupan nga banwa sir Kabalikat Police Major Dilima sir. Yes, Erwin, balik kagabi no, or sang kaina sa kagahon, mga pasado alas 12. Oo, kagina lang ni kayo sa kasanagon gali, sir? Yes, kaina sang kagahon, mga alas 12 no, mga siningapit ka. Okay, oo. Pila ka persona, sir, ang natigayon naton sining ma-apprehend, sir, sa sining operasyon naton? Yes, duha ka persona nga aton arestado, isa ka high value individual, isa ka self-level individual. Ang HBI natin Erwin naman si alias Tibong. Oo. Ang aton nga SLI naman si alias Tonoy. No? Tanan residente ng Barangay Balapag, Iloilo. At the same time, tanan badak watchlisted sa mga nga barangay Erwin. Okay. Mga tumandok ini sila gali sang nasambit sini nga barangay, sir. Aside yes. Sini, sir, is may mga previous pagid ini silang mga kaso pagid, sir? Wala sila sing previous cases ining duha. Pila ni tanan ka gramo ang natigayon naton nga ma-recover sila sini nga posisyon sir kag pila ning iya sini nga standard drug price sir. Na-recover sa possession sa duha ang more or less 80 grams kag may standard drug price nga 544,000 pesos sir. Wow, sobra gali sa tunga sa milyon ang kung ibaligya ni no bawo kada kuli nga recovery sir. Mga pila man ni ka simana sir or binulan ang aton sini nga pagmonitor sa ila sini nga illegal activity ngay ni sir. Actually, madugay na Erwin, no? Since nag-assume kita, nagagawa na iningalan. Kapila natin inigin-attempt na gina-operate. But tama ka, fishy sining aton subject na. But kagabi, na materialize sining aton operation. Okay. Kag ining mga nadakpan naton ining nga HBI kag SLI nga ini sir is mga pamilyado na ini sir or may mga kabataan na? May kabataang isa, tapos ang isa soltero. Kag ano ning ila sini nga permanente gid nga obra sir o kung may ara gid man? Ang isa driver, ako ng tricycle driver, ang isa wala.
Okay. Kag sa dinhi sila subong detain sir kag ano pagin nga mga kasong ila sini nga pagatubangon sir angot sa sini nga pagdakop naton sa sini nga duwa ka mga suspetsado sir. Yes, Erwin, upon the Municipal Police Station, preparing sa kasong pagbayaran sa Arena 165, particularly in Section 511 sa Duha, kag Section 21, ang conspiracy. Okay. Mensahe na lang naton sir sa mga publiko naton dira sa banwasang Pavia sir kay nagasunod-sunod ng aton sini nga mga successful operation kag hindi man malipod maligar no ang dako man nga bulig sa aton sini nga komunidad. Dugang nato nga mensahe sir sa mga Pavianhon sa sini nga ginapabaskog naton nga kampanya kontra illegal nga droga sir kabalikat Police Major Dilima sir. Yes, Erwin, padayon naton ini nga ginahambal noong ligawan ng paggamit kag pag-possess ng illegal nga droga no. Ang Pavia Municipal Police Station and sa ilalong sa pagpumuno sa aton nga Provincial Director Police Colonel Bayani Razalan, amo ning ang marching order niya sa aton no, nga intensify ang kampanya naton sa illegal nga droga. So ligawan naton ini pangod ang halit sinit man ka dako Erwin. Okay, thank you so much good sir sa imo sining timpo sa Subongaga sir and congratulations gid sa bugos naton sining persa no sang Pavia Municipal Police Station sir. Thank you sir, good morning. Thank you so much gid aton sining nabatian ang mapisa naton nga hepe dira sa banwasang Pavia Iloilo kabalikat Police Major Daji Dilima. Kawisis nga dako no nga recoveries naton masobra sa tunga naman sa kamilyon aton sining nga recoveries no sa sining intensified campaign kontra illegal sining nga droga kagina lang gali no sang kasanagon dira sa banwasang Pavia Iloilo. Sa sining nga kampanya naton kontra illegal nga droga sa gyapon na aton sining officer in charge Police Colonel Bayani Razalan ang dakogin nga pasalamat no sa mga pumuluyo man naton nakapadangat sang ila sining nga mga impormasyon sa aton nga mga Ilonggo Caps sa mga municipal police stations naton. Ilabi na gid no dira sa banwasang Pavia halos kada semana no miara gid si or hindi gid ma-zero sa mga may nadakpan gid sa gihapon kita nga mga individual nga naga-engage kang nagabalik no sa sining illegal nga likoton. Ay siyempre na banwasang Pavia mga danis malapit man sa syudad sang Iloilo. Tagamo ning mga isa man sa mga crowded naton sining mga banwa or madamo sang populasyon kag ginahukmungan man sa mga individual dira nga padayon naton sining ginabantayan. So sa gyapon no sa aton sining mga pumuluyo always ginaton sining gina-encourage sa gihapon. Napadayon naton kag buligan naton nga bantayan ang aton sining komunidad. Ilabi na gid ang mga pamilya naton, mga kabataan naton, ilabi na gid sa mga ginikanan. Monitor gid ang engagements kag activities sang inyo sining mga kabataan agod nga hindi mahilabtan sa sining mga hindi manami nga mga individual nga nagadulot sang hindi manami sining likoton sa aton sining mga kabarangayan kag sa aton sining komunidad. So once again, congratulations gid sa Pavia Municipal Police Station. Kag sa tanan no nag-upod sa sining operasyon no kag natigayon ng ambal kani sa aton sining hepe dira no. Napilaman ka inadlaw no ang pag-monitor or binulan man ang pag-monitor no sa sining mga individual. Kay siyempre isa sa ila is high value individual or ginambal naton sining HBI no. Kaya of course ang isa naman is street level individual. Kaya mo na bala no nga yung siyempre kung sa mga negosyo may mga partner or may mga upod gid. Siyempre mo na bala bali lang no para madasig ang negosyo may kinahanglan may katuwang ka, may kapartner ka. Ang masubo no kag siyempre kalipayan man sa kagadaman nga nadakpan ining upod man sa aton sining high value individual. Sa gihapon padayon aton sining mabasko nga kampanya kontra illegal nga droga. Kag hindi ini matapos-tapos no kung hindi naton pag-suportahan tanan-tanan. Kag of course no sa mga individual pa dira nga hindi kamo madakpan pa sa gihapon. Ulat-ulat lang kay kamo nang masunod kung hindi ninyo pag-untaton ang inyo sining mga activity. Sa aton sining oras nga last 10:20 na saga. Sa gihapon padayon kamo nga dantaw sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. With Radyo Ogyon Santa Barbara. Mabatian man kita sa ila sining frequency no 106.7 FM
At siyempre makitaan kita sa aton sining mga official Facebook pages, ang Iloilo Police Provincial Office kag subong man Santa Barbara Ogyon page. And of course, salamat man kita sa opportunity nga ginhatag sa local government unit sa Santa Barbara. Maka on air kita no kada alas 10 to alas 11 sa aga. Kada Martes no diri sa aton sining programa. Pumuna dira ni sa aton sining mabuot nga mayor, Honorable Dennis Superficial. And of course, sa management and staff sa Radyo Ogyon Santa Barbara, pagpanguna dira ni Sir Buboy Socaldito, thank you so much again. Sa technical side dira no ko po naton dira no si Sir Dennis Genesis rather no Genesis Demilio. Of course dira kay Mama Zoe no kag Mama mga upo naton no dira sa Radyo Ogyon Santa Barbara. Thank you so much again kay subong man kay Sir Ray no, Ray Medina. Thank you so much again sa kalwan no nga at least no naka-program kita every once a week or in every Tuesday dira sa on makaukap kita no with Radio Ogyon Santa Barbara. Kaya sa inik dako nga pamagi man o dako nga opportunity na ginatag no sa local government sa Santa Barbara mapalabot ng aton sining mga programa direkta mismo sa aton sining mga pumuluyo. And of course, ang mga nagapamati dram sa aton man sa Santa Barbara Public Market. Kada Biyernes kag Martes no ang tienda dira sa Banwasang Santa Barbara. Nakasigabong aton sining speaker dira sa Santa Barbara Public Market. Thank you so much gid kag sa aton nga mga live viewers. Subong man sa aton sining mga followers no pwede ka mo dira ka palabot sa inyo sining mga shoutouts, comments and suggestions kag kag participation no, sa aton sining gina-discuss sa subungaga through sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man sa nagapamati no dira sa Radyo Ogyon Santa Barbara sa 106.7 FM sa inyo sining mga FM radio sets. Para sa moment ato na ipasiplatan ang aton sining mga live viewers. Nagalantaw sa subong aga ang Maasin Iloilo Police Station or Maasin Municipal Police Station no, sa aton sining programa sa papunguna dira ni Sir Police Major Jose Nemias Pamplona. Kaya sumapisa naton dira nga mga Ilonggo Cups dira sa Banwasang Maasin o kon Maasin MPS. Kaya speaking of Maasin no, sa classmate Alvin Mogliado nagalantaw sa subong aga dira sa Canada. Tumandok man sa Maasin. Thank you so much, Ged. Nagsubong man si Ma'am Ray Jane Marie Diaz. Nagalantaw man no, dira sa Banwasang Zaraga, Iloilo. Kag siyempre nagalantaw gid ang Zaraga Municipal Police Station. Pagpunguna sa aton dira ang mapisan nga hepe na Police Captain Rafi Sinieres. Kag sa aton mga personnel dira nga which is nga madamo man sa mga policemen ang Banwasang Zaraga when it comes sa kampanya naton kontra illegal quarry. And of course, si Mama Mary Gold Clarito ng Lantawged sa Subungaga. Thank you so much. Sa tanan aton sining mga live viewers, no, pwede ka mo kapadangat sa inyo sining shoutouts no, sa aton sining programa while ongoing aton sining program sa Subungaga. Sa dili lang ipadugay, may kupod man naton ang hepe no, sa Lambunaw Municipal Police Station. Ang man sining accomplishment man o kung nang ila sining successful operation sa sining giniwa sining bypass kahapon aton nga ibaloon kung pila man ka persona ang ila sining napangdakop kag kung pila naman ka gramo kag pila ning worth nga sa aton sining recovery. Kag sa subong man nga orsang tinigdan sining bulan kag subong sang hasta sa subong bulan sang Hunyo kag aton nga pasiplatan ng mga operational accomplishment sang inyo sining mga Ilonggo Cups. Alin sa pagpungko sa aton sining officer in charge Police Colonel Bayani Razalan. Nag-umpisa no sang Abril 19 tubtob kahapon no nga mga accomplishment naton. Aton sining pasiplatan no after sa aton sining mga interviews. Which is nga quite alarming no kag impressive ining mga data naton. Ay madamo sa aton sining mga apprehensions. Ilabi na gid sa kampanya naton kontra illegal sining droga. Sa kuman kampanya naton on intensified campaign on arrested wanted person. Madamo sa mga gid pang serbihan naton sa arrest warrant diri sa probinsya sa Iloilo. Kag subong man sa mga accomplishment naton kampanya kontra illegal sining or illegal quarry. Mayara man no, damo man kita sa mga na-impound kag mga napang-recover
sining mga quarry materials no sa sining mga checkpoints nato na ginahiwat diri sa mga tagsa-tagsa naton sining mga municipality or area of responsibility. Kasi siyempre series of activities no sa subong man ang inyo sining mga locaps. Sa sina mga campaign naton kontra illegal nga pagpangisda siyara man sa gihapon. Padayon ng aton sining pagbantay sa aton sining mga kadagatan. Bakit na ang aton sining kampanya kontra illegal sining sugal. Speaking of activity, was is Independence Day. So June 12, every June 12 mo nagaiwat kita sa flag raising ceremony. Kabantayan nyo man buwas ng aton sining video coverage sa sining padayon na ora aton sining pagahiwaton nga Independence Day flag raising. Which is nga mayara kitang activity no dito sa Banwa, mayara kitang participation no diri sa Banwasang Santa Barbara. Siyempre basta magambal kita nga Banwasang Santa Barbara isikat kinina sa Independence Day. Which is nga makitaan diri no, sa aton sining probinsya kag diri sa Banwasang Santa Barbara ang pinakamataas sining flagpole sa Pilipinas, ikaduwa sa pinakamataas nga flagpole sa Pilipinas. Which is nga dangat no sang masobra 120 katapak. Ang aton sining flagpole no dira sa Banwasang Santa Barbara. Kag makitaan man ang ikaduwa man no sang pinakadako sining flag. Dire sa Banwasang Santa Barbara. Kag siyempre sikat dira ng aton sining mga local heroes. Magpuna dira ni General Martin Delgado. Which is amo naging pangalan no, sa aton sining Police Regional Office 6. So when it comes sa Banwasang Santa Barbara, when it comes sa history and heritage, hindi ginina or hindi gin magpauli ng Banwasang Santa Barbara. Kay ika 126 na sa aton sining Independence Day. Which is nga aton sining mga banganihan no, nga mga Ilonggo taga-Ibanez Kumandok man sa Banwasang Santa Barbara ang nagpakigbato no, sa atong inaway sa colonization period siyempre sa World War II diri sa Banwasang Santa Barbara. Kaya mo na bala no, sa aton sining mga uling tubo dira dapat hindi naton man pagkalipatan ng history kag ilabi na gid ang pakigbato no, sa aton sining mga national heroes kag which is nga iba naton is mga parintihan naton or mga kasimanwagin naton. Kag sa buwas man nga adlaw nung mayara kita nga flag raising diri sa Iloilo Police Provincial Office Headquarters diri sa Santa Barbara. Buwas man sa aga no makaiwat man sa flag raising ang inyo sining mga Ilonggo Caps. And of course pagpuna sa aton sining officer in charge Police Colonel Bayani Razalan. Kag siyempre no sa pagpringkasok sa aton sining Police Community Affairs Development Unit Chief Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalo. Sa aton sining oras nga last 10:30 na sa aga. Diya sa while no aton sining pagigangutan no ang aton nga mapisan man nga Pedra sa Banwasang Lambunaw, Iloilo. Angkot man sa ila sining accomplishment no sa organ hiwat sining bypass operation kahapon or kagabi no aton sining ibuloon. Which is nga always ginaton sining ginaliwat-liwat sa aton sining mapumuloyo. Pantayan ginaton aton sining palibot ilabi na gid mga miyembro sa aton sining pamilya ay hindi mabiktima no sa sining illegal sining droga ay mga mostly ning mga target ng mga kabataan man ang pila ka mga grupo sa mga lamharon no which is nga mga prone sa sining temptation sa paggamit sang illegal sining droga. So this moment yaran sa linya si Sir aton sining mapisan nga hepe sang Lambunaw Municipal Police Station. Kabalikata Police Major Roy Tayona. Sir, good morning good sir. Kag welcome diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa subong aga Kabalikat Erwin sir. Yes sir, Kabalikat Erwin. Kag sa tanan yung mga viewers kag palamati sa aton nga programa mayong aga sir. Thank you so much good sir sa imo sining chimpo sa subong hapon sa subong aga rather sir no. Kamusta by the way sir? Kamusta dira ang aton sining chimpo dira sa Banwasang Lambunaw sir? Yes sir no, so far sa subong mga tinion okay gid sir no.
butlak ang aton nga si Haring Adlaw kag kung medyo hapon sir medyo ga goom-goom kag kung Oo. kaisa ga ulan diri sir sa Banwasang Lambunaw. At least sir, no, nga sa subong nga mga binulan no, nga at least sa June na mabatyagan na nato ng medyo malamig-lamig mga tiyempo sa sinipatupa-supa sa ulan kag tani tayuyo na ning ulan sir no kay dapat no sa previous ini nga mga tinuig no or mga ano is basta June gani is nadamo na sa mga bagyo kag malamig na aton sining nga tiyempo no. Anyway sir no, sa sining kampanya naton kontra illegal nga droga is mayara man si waing man kamo ng pauli no sa nga successful operation kahapon nga adlaw. Ano oras bala sir ining natigayon naton nga ang operasyon naton kag pila ka persona ang aton sining nga napang dakop sir kahapon nga adlaw? Yes sir no, kabalikat Erwin, kahapon mga 1:44 sang hapon, June 10, 2024 sa barangay Magbato, Lambunaw, Iloilo. Nagpatigayon kita sing anti-illegal drugs operation. Bangod ini sir sa information sa aton mga pumuluyo kag barangay officials dira sir no, nga may na notisyahan sila nga daw hindi amo nga gakalatabo sir no, nga amo na ang illegal drugs operation transaction dira. So nagkandak kita sang tasing and surveillance hasta nga nag-test buy until such time sir nga kahapon patigayon ang aton nga madinalag-on nga anti-illegal drugs operation batok sa duha ka persona sir. Ining duha bala ka persona sir is tumandok kini sa mismo sang Lambunaw sir? Yes, hindi sir no, bali pumuluyo ini sang barangay Damuong, Haniway, Iloilo. So adjacent municipality sang Banwasang Lambunaw sir. Okay. Ining mga individual nga ini bala sir is nagano lang dira sir nagtransaksyon lang dira kung baga kung ba ang ila sining illegal activity ni sir yung mga parokyano nila is mga taga Lambunaw man gali. Yes sir, bali ga order ni sa ila kumbaga sir no, sang amo ni nga illegal nga droga, then ginadulong nila ini sir. Okay. Ano ni sir ilang pamagi sa transaksyon sir online mala ini sir or ano gid sir through text kag tawag man sir? Yes sir, through text and tawag, then after sang ilang consummate ng transaction nila sir, ginadulong nila sa ilang parokyano sir na so amo na nga ideaan man naton sir nga maka-transaction ng aton nga confidential informant kag kaupod ang aton nga police for sure bayan. Ano ni sir ang mga na-apprehend naton sir, mga considered sila nga ano nga ilang classification sir, mga street level individual lang ni sila? Yes sir, newly identified street level individuals. Kag ano ni sir, mga pamilyado na ini sila sir or mga lamaharon pa? Sa aton nga pag-interview sa ila sir no, ang isa nagaedad 19 years old. Bataon pa gali. May live-in partner, ang isa naman 24 years old. May live-in partner man sir. Kag pan sa investigation naton sir, kag thorough investigation sa sini sir is may mga previous ini sila nga kaso man dira sa pihak or pihak nga Banwa or since nga tumandok sila sa Haniway sir, may mga pending case man ni sila or mga involvement sini nga mga krimen sir? Yes sir, so far wala man sila sir sang mga dagko nga mga insidente nga ano sir no, mga minor violations sang mga municipal ordinance lang gid kung kisa. Kag kung makainom mo na medyo mga salawayon sa ilang barangay sir. Kag ano ning mga trabaho nila sir raw, may mga permanente ni sila nga mga trabaho ina kumayara gid man? Ang isa driver sir no, ang isa naman daw laborer lang sir kung saan o lang gid may obra. Kaya mo lang gina. Kag ano ning target nila sir nga mga parokyano sir, why man sila sang pili or kalabanan is mga kabataan gid ang ila sini nga target sir? Yes sir no, usually ang ila nga mga parokyano ni sir mga kasubong mo nila nga kaedad sir no, mga lamaharon pa man sir, so amo na gani nga ingkasan naton ang anti-illegal drugs operation para ma-save naton ng aton mga pamatanon sir. Mga pila man ni sir ka ano sir sinimana or binulan man ang pag-monitor naton sang activities ni nila sir? Mga 2 weeks man siguro sir no, nga pag-abot sang information sa aton, so amo na nga ginaksyonan naton sir. Kag nakatuwad man bala sila sir kung sa din man nila ginakuha ang supply nila sir, is it nga diri lang sa probinsya sir or sa syudad pa ni halin ang iban nga mga supply nila?
Based sa pag-interview namon sa ila, gintuad man nila nga ang source nila, sir, is coming from somewhere in Iloilo City, sir. Mhm. Okay. Mga pila gid tanan gani sir ka gramo na recover naton sir, kung baligyan ni naton mga pila ning mabenta nila sir kung once ka nabaligyan na nila. Yes, sir, naka-recover kita, dala na ang aton nga buy bust items, ang 5 ka heat-sealed plastic sachet, sir, no? Mm. Kaga sa estimate natin, sir, nagabugat ini sang 10 grams, kag Ah. may standard drug price nga 68,000 pesos. Okay, kung waga sa in just pila lang lika gramo is mga pila man lika sachet ang ano nila mahimo gali no. Anyway sir, sa dinhi sila subong detain sir kag ano ning mga kaso no, sa to be specific no, sa sining pagbayular sang illegal nga droga sir, ang ila sining pagatubangon sir. Yes, sir, sa subong, ari sir, sila nakaunong sa aton nga custodial facilities ang aton na police station. Kaga karon sa hapon naka-schedule nga i-file naton ang complaint against sa ila for violation of Section 5 and 11 of Republic Act 9165 sa aton nga Iloilo Provincial Prosecutor's Office. Okay, thank you so much good sir sa imo sining chimpo sa sumungaga sir, kag mensahe na lang naton sir sa mga taga Lambunaw or Lambunaw noon kay is quite nga daw ka ano no, kay ang iban is lapit lang sa city ang mga ano naton, ang mostly naga-engage sa sining illegal nga droga, pero ang mga malayo naton sining mga kabanwahanan no, like sa banwa sang Lambunaw nga ma-consider man naton nga medyo nabukid na pang may mga individual gid gali no nga nagasuhot man dira sa aton sining banwa sa sining pagduso sang illegal sining droga sir. Mensahe naton sir kabalikat Police Major Roy Tayona sir. Yes, sir, no, sa mga pumuluyo, sa mga taga Lambunaw, mga Lambunaw noon, mag-cooperate lang kita sa aton nga kapulisan, no, kag gina-take advantage ko man ang ini nga interview, sir, sa pagpasalamat sa mga pumuluyo nga nagahatag sang information sa aton, sir, no, nangin madinalagon ang ini nga pagpatigayon naton sa operation. Ay kung wala sila siguro, sir, medyo mabudlayan kita. So sa mga gasigi padira maguntat na kay ang aton nga kampanya hindi lang ang kapulisan ang kampanya, sir, no. So ang aton nga pumuluyo engage na gid o kung nagabulig na gid sa aton agud matap na ang ini nga illegal na droga. Okay, thank you so much gid sir sa imo sining timpo sa sumungaga sir no. Once again congratulations gid sa sining isa naman ka successful operation naton kahapon nga adlaw no sa sing dira sa banwa sa inyo sining sakpan dira sa banwa sa Lambunaw, Iloilo sir. Thank you so much gid sir and congratulations sa kabalikat Police Major Roy Tayona sir. Thank you, sir, and God bless us all. Aton sining napatian ng mapisan nga hepe sang Lambunaw Municipal Police Station. Kabalikat Police Major Roy Tayona. Muna nga aton sining mga accomplishment sa kampanya kontra illegal nga droga. Dapat tandaan nato no sa mga ginikanan dira no, kag mensahe man sa aton sining mga hepe. Balgan ni Sir Tayona no nga inining mga successful ang aton sining mga operasyon kung without sa inyo sining nga support hindi naton ma-fully madula ang ining illegal nga droga kung hindi naton pag-suportahan tanan-tanan. So ano man ang imo sining nga profesyon sa kabuhi dira, ano man imo sining nga trabaho, may obligasyon ka nung magbantay sa aton sining nga komunidad para sa kalinungan kagatawayan sa aton sining nga mga barangay dira. Tanan-tanan kita may role, even bata ka man o kung naginikanan, ilabay na ginikanan ka. Kasubong man mga barangay officials naton, tanan nga naton sining mga kaupod no, either whatever nga mga agencies dira. Part ka mo sa aton sining kampanya kontra illegal nga droga. Pwede lang ni obra sa inyo sining mga kapulisan. Pwede lang ni obra sa PDEAN or Philippine Drug Enforcement Agency. Hindi lang ni obra sa barangay kundi obra ni naton tanan-tanan nga amligan aton sining komunidad sa paglaptano sang sining illegal sining droga. Nawala naman naton, aware naman kita kung ano hindi man naming epekto sang illegal nga droga sa aton nga individual, sa aton sining pamilya, ilabi na gid sa aton sining mga kabarangayan dira. Kaya mo na bala subong no, hindi kita naton mabalaan. Yung iba nabi mga gakomit sa mga heinous crime, kaya gali kita kabalo no nga sila gali is lulong sa droga or nakaagi sa tilaw sang droga. That's why nga hindi naton malubos maisip kung saan makakomit sila sang krimen nga daw hindi ilimuon sang tawo. Ako
Amo na balak sa anong pasibangdan nila nga naglingin ang ulo, nagbuang-buang. Or natula siya sing kulingon gali kay hit-hit dira sang syabo. Or nakaagi dira hit-hit nga way masustain ang bisyo. Amo nang maabtan no kundi sa lawayon kag balantayan sa aton sining komunidad. So, amo na bala mabudlay no sa tawo no nga aware kita kung ano ang makapalain sa aton. Anong makapalain sa aton sining lawas. Apang gani kong bisyo na gani kapin pa ko nung pisahan mo na, kitilawan mo na. Mo na bala no basta bisyo wala na isang moderation, basta ginatawag nga bisyo is bawal gid. Kaya na sang moderation dira kay once nga no is addiction na kining imo sini nga matupad. Mas better na lang hindi na lang mag-commit, hindi na lang magtiraw. Ako nga hindi ka mo mag-addict. Sa aton sining oras nga last 10:42 na saga. Nagyapon ka mo lang tao sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radio Ogyon Santa Barbara. Aris moment ato na ipasiplatan ng aton sining mga live viewers no. Thank you so much gid sa kay Batad MPS nga lantaw. Thank you so much. Si kumaring Chris Cloud Busan nga lantaw man sa aton sining programa. Thank you so much gid. Sa tanan aton sining mga live viewers no nga way naton matamyaw dira. Nga shout out ginadmon kamo. Aris moment makatag naman kita sa mga pila ka mga tips and reminders. Ay, siyempre kinalawat-ibatin nato ng aton sining mga crime prevention tips. Agod nga hindi kita malipat no kay amo na blambal nila nga ginaorga kalotsan kita kung malimta naton kung why kita gina-remind. So that's why nga always naton gina-remind sa inyo sa aton sining mga program ang pila ka mga crime prevention tips nga dapat ninyo mahibaloan. Kaya siyempre kung ano man ang inyo sining mga naibaluan dira, kung ano man nga mga tips, nga mga safety tips nga ginatag naton sa inyo, is dapat i-share nyo man dira no, sa aton sining mga or sa mga miyembro sang pamilya ninyo dira or sa sulod sang panimalay mga kupdanan ninyo dira, agad nga minaware man sila. Siyempre sa aton sining mga panimalay no, siguraduhon gid permi nga sarado ang aton nga panimalay. Antes kita maglakat dira or antes kita magbakasyon. Hindi nga magbakasyon grande kang imo sining panimalay, open lang dira. Pagbalik mo way ka na sang balikan. Dapat secure gid no nga dapat secure ang aton sining panimalay. Asain nga secure dira sa mga kawatan. Secure man nga hindi man madamay dira sa kalamidad o kung masunugan ang inyo sining panimalay. Kaga siyempre no kung antes man kamo magbarbakasyon sa mga beaches dira or magpaliwaliwa, bes nga nagpaliwaliwa ka pagbalik mo stress ka naman. Ang problemado kay ikaw ang nakawatan. Dapat always gid nga secure ang panimalay antes bayaan. Kaga kung pibili man lang ano kamo sang may ma-attender dira o may mabilin dira sa inyo sining panimalay agod nga may magbantay dira. Kung pwede man lang no maka-install ka mo sa mga siyempre subong is affordable na. Accessible na kag makapili na kamo dira online man. Damo na sa mga online shops dira. Pwede ninyo baklan sang CCTV o kung closed circuit television. Agad nga siyempre mabantayan ninyo 24 hours ang inyo sining panimalay. As long as nga may internet ka dira no, pwede nyo gid mamonitor. So kung advance sa komplikata Vincent no, nga aton sining mga CCTV ay may mga audio na biskan may tawang panimalay nyo once nga may magsulod dira, pwede nyo masingitan. At pwede nyo mamonitor no, pwede nyo mabuyayaw. Pwede nyo mabuyayaw online through sa inyo sining CCTV. Ang iban nga ni kabalikat Vincent nga butangan nila speaker ng ila sining CCTV ng extended pagin nga speaker. Once nga sulod sa panimalay nila, pwede sila ka-communicate no, kay pwede ka mo ka video call na lang. Kay may apps sining mga or may mga applications ini no, may mga mobile apps ini. Sining mga CCTV nga ma-install. Sa una CCTV ya linong-linong yan mo wala audio. Tapos ang una pa na dumaan naton ang mga CCTV man ay mga ano lang black and white. So, hindi ang tsura, mayo lang kung matandaan mong ormas ang tsura niya or panglawason niya mo pa na sa una. Pero subong niya isyara na color na or colored na rather. Aton sining mga CCTV pating punggod sang nakasulod ra sa inyo sin panimalay is makita na.
affordable kaya no to dapat ano kita kung pwede malang ano kita makapatakda naton sining optimalay. Siyempre mo na blan no inyo sining optimalay sa dira ng tanan yung mga properties dira, tanan yung mga investment ko sa dira pa nakatago. Tanan dira nga mga alahas nyo kag kung anong mga malhalon nga butang. So why not nga magbakal kita man no sang affordable sining CCTV. Ang kabatayan ng inyo sining mga properties dira. Kag siyempre sama nakadako nga ebidensya. Once nga para ma-pinpoint naton ang mga individual nga mangin prime suspect naton nga ransack dira or may tuyo dira nga or na event nga magagatem magsulod sa inyo sini nga panimalay isay na kadako sini nga ebidensya pwede naton nga reliable evidence no sa korte pero ang inyo sini nga CCTV. Kasi siyempre sa aton sini nga mapanimalay man antes kita magtulog dira antes kita magambal nila nga mga pahuway dira kasi siyempre ang isa man ka maayong arrest isa ka man namin nga pahuway is magtulog. Kaya manablang nila kung problemado ka kag damo ka sang problema dira. Histologi lang agad nga mag-anang imo sining paminsaron. Paano naman kung pagbugtaw mo naman is nakawatan ka. So, dapat antes kita magpahuway dira, antes kita magtulog, i-secure kita ng tanan no nga safe ang tanan ng aton sining palibot. Secure kita aton sining palibot antes ka mo magpahuway. Ang iban makapahuway, okay na. Nakabukas dira ang inyo sining mga bisan kwarto nyo nakabukas. Di may tendency pa da kamo nga maharas kamo dira, makawatan. Samtang nga nagapahuway-away kamo sa inyo sining mga panimalay kag kwarto. Kag siyempre ni palipatan no ang pinaka-importante man. Agon nga makapangayo kamo sang madasig sining nga responde. Mayara kamo or nakasave ang aton sining mga hotlines. Sa inyo sining mga phone book agon nga just in case nga mamutikan kamo dira or may mapanilagan kamo sa inyo sining palibot. Daw ka malamalahan kag kinahanglan nyo sang responde. Mas makatawag kamo sa gilayon no sa aton sining mga hotline. Naka-post man dira no sa aton sining official Facebook pages. Sa mga kabanwanan naton sa mga MPS naton nga mga Facebook page. Naka-post gid ra nga aton sining mga hotlines. Dapat naka-save dira sa inyo sining phone book. Kasi siyempre siguraduhon nyo man nga may standby load ka mo perme. Agol nga makatawag man ka mo or maka-text. Or pwede man gani basta kung wiring ka mo load, smart alert lang. Or globe alert sa aton sining mga hotline basta no agol nga matawagan ka mo. Mas better kaya nga mayara ka mo sining mga load. Kaya mo balang gini nila sa subong nga timpo dapat naka-online ka perme. Tapos may load ka para just in case of emergency makapangayo ka mo sa gilayon nga responde. Kagdugang man aton sining mga tips. Di lang mga crime prevention tips ang aton sining mga hatag. Kundi pati man mga sa mga motorista naton. Subong nga timpo ni mapaktan ng aton sining mga dalanon. Nari lang isa paggalabay mo sa isa ka banwa kapin pa kung kabiyahe ka long distance. Sa isa ka banwa, grabe ang init nga pagka next mo naman pag-proceed mo sa next ka banwa, nagaulan-ulan na gali. Dapat sa mga motorista man nato no balon gid sa mga panaming sa inyo sining lawas. Durante sinano dapat ang inyo sining panaming mismo ang inyo sining mga safety gears dapat nakasuksok man kung kamo nagabiyahe sa dalanon. Ila binagid ang aton sining mga motorista naton or mga motorcycle riders naton. Dapat nakasuksok na sa proper attire. Kapin pa kung distance ang biyahe mo Ililo to Antique or Ililo to Aklan. Diba, naga-short pa. Siyempre, expectar mo dira nga pagka pagalin mo din sa Ililo or kano ka pagabot mo sa Aklan or Antique, siyempre negro ka na or negra ka na. Isa na mga basic mga protection naton. Kakasay sina protection nga guba pa inyo sini nga mga skincare dira. Protection ginaton sa agod nga in case nga madisgrasya ka mo dira o in case nga makasagayad ka mo dira hindi magasgasan ang inyo sining lawas ang hindi man maging fatal or fatal ang inyo sining mga injury kung naka proper attire ka mo kag nakasoksok inyo sining mga protective gear. Isa na dira pinaka basic sa mga motor naton dapat nakasoksok gid sa helmet.
Hindi nga ang helmet dira yara sa inyo sini nga siko. Or ang helmet nagkakabit dira sa inyo sini nga kargadira dira. Or sa ra sa inyo sini nga toolbox. Or ara sa inyo sini nga box dira. Sok-sok na nga daan, kapin pa kung mga layo-layo ang biyahe nyo. Or even nga nibis kan mga lapit lang. Sok-sok gid sang helmet. Ay mo na ba ibano, ang balin lang makatulang na sa Changi. Apang ang Changi gali aras Tabok Highway. Maliso pa sa punta dito, maliko pa. Ito kundi dapat sok-sok sang helmet. Ay mga highway nga daan ato, ng iban nga daan, way man nagpasaga-saga kung magbiyahe nga daan sa highway. Iban basta highway, dumdum nila highway gitoon. Pero damo kita sa mga intersections dira nga dapat mangin careful man kita. Pag hindi na kita magpalapaw no, sa mga maximum speed limit man dira. Agad nga mangin malayo man kita sa mga disgrasya. At siyempre sa mga pedestrian man naton, kung nakatabok kita sa mga dalanon, no, dapat magliso wala tuuman. Wala walang bal nila nung near crossing the road, dapat look, stop, look, and listen. Ang muna kung pinaka-importante. Liso sa too, liso sa wala. Antes magtabok, hindi nga magtabok ka mo daw sulod sa balay nyo lang. Daw nang namasaylok lang sa piyak kwarto, blay, nang diretso lang. Ito yung magtabok man sa aton, sa mga dalan, tulok-tulok gid. Tulok una sa wala, o kung sa tulok sa too, anin sa wala. Kasi may nagagunos dira nga sa lakyan. Kung nga hindi ka mo ma-hit and run dira, kaya mo nang bala no, ang aton sinagagbuhi isisalang gid. Dapat talungan naton all the time. Labi na gid kita nung nagatabok sa mga dalanon naton. Kaya mo nang bala nila nung healthy living tod kita. Target naton ang aton nga kabuhi makalampas kita 150. Kaya ka nagakaon sang bitsinon. Kaya ka nagkakaon sang mga junk foods. Kaya ka nagkatuod nga nagkakaon sang mga bawal dira sa aton lawas. Kaya ka man nagabisyo. Apang nabungguan ka in just segundo lang gid. Tapos dead on arrival ka. Kundi useless ang aton sini nga kabuhi. Ang aton kabuhi isa lang gid. So dapat sa tanan nga oras halungan ginato. Kaya mo na bala ang aksidente unay sa lawas. Unay sa aton sini nga palibot apang malikawan naton kag ma-preempt kung kita nagahalong gid sa tanan nga oras. Same sa mga pedestrian man naton sa mga kabataan kay siyempre ang iban na maglagaw-lagaw dira hindi gid gusto nga sila lang. Upod man ang ilasin ng mga kabataan. Sa mga kabataan man naton ilabin gid sa mga minor de edad. Kapag mga kabataan nga daan kayo makakita da karon makakatch ang ilasin ng atensyon. Lasing na yung magdalagan. Dapat always gid no kung mga maglakat-lakat kita sa mga dalanon, sa mga karsada, ilabing gid sa mga highway nato no, dapat kinadapit gina ang aton sining mga kabataan kag constant reminders gid all the time. Maghalong gid magpahiga-diga dira kag kung mga kinahanglan dapiton gid no yung mga kabataan pa, kapin pa mga toddlers naton. Awareness na pakialam niya sa mga nagahunos nga sa lakyan ng kaysa. Yung isa inali lang sa matabok sa karsada, inali lang magdalagan. So dapat uyatan ginaton all the time. Kag hindi gin magdula sa atensyon. Kapin pang iban, siyempre bago lang kitanay si kumari dira or sa ano dira, bago lang mga kitanay. Ang una, chismis pa. Ang kabuhi sang iban ang ginabantayan. At mga kabataan ng kisa, ato nagali, gadinilagan na sa aton sining mga dalan. Plano hindi naton pag-unahon dira ang mga pangabuhi sang iban, ang chismis dira, kundi ang safety gid na sang aton sining mga kabataan, ang aton sining unahon. Kung kita man nagalagaw or nagapaliwaliwa sa mga kadagatan naton, sa mga inland resorts dira or sa mga beaches man, sa mga kasubaan kay iban nga mga suba nagabataan man natubon. Ang pang-kwidaho gid anay nga magpaligo sa mga kasubaan kag mga kasapaan. Nauna nga mga baha kay prone man kita dira sa mga sakit dira. Kung nagbaha nagin man dira sa inyong area kag tindo ninyo sa mga kasubaan, halong-halong gid sa paglangoy. Always gid no nga make sure nga kaya naton nga maglangoy dira orang kadalumon. Agon nga hindi man kamo malumos dira. Kag siyempre budlay naman nga daan no nga mo na blano healthy living ka pero napatay ka sa lumos. Sa mo na way kita disgrasya gid ang maptan. Kung way kita nagahalong no, so dapat halong-halong gid all the time. Kung dapat tuon lang oy. Like sa kilala naton si Kamalikat Vincent sa gani maglangoy. Pati gabi ka night swimming ni sa.
So sa ganyan na dapat kita expert man dapat muna constant practice makes one's perfect. At kung kaysa kung nakainom ka naman is nobody's perfect, malumos sa gidla. Kung kargado ka man sang makalubog sining ilim ka. Sa aton sining oras nga alas 10:55 na sa aga. Thank you so much kayo sa aton sining pila na lang 5,000 viewers na lang kita. Thank you so much kayo sa inyo sining pag-monitor. Kamo lang bang ito ng pila ka mga tips nga dapat nga matandaan man naton. Always i-share man naton sa aton sining mga miyembro sa aton sining pamilya dira. Aton nga mga aware man sila no sa dapat nga likawan. Dapat nga mga tips naton nga bala naton i-share gid naton. Kagnakalataman si Mama Inyupi Karen Alviaris. Thank you so much, Ma'am. Sa tanan naton sining mga followers, thank you so much, Gid. Sa masobra 51,000 naton ka mga followers. Sa official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office, thank you so much. Sa mga followers ang Radyo Ugyon Santa Barbara Ugyon page, thank you so much, Gid. At sa mga listeners naton sa 106.7 FM. So once again, thank you so much, Gid, sa inyong opportunity mga ginhatag ng local government unit sang Santa Barbara. Papungunan ni Honorable Mayor Dennis Superficial. And of course, sa management and staff ng Radyo Ugyon Santa Barbara. Thank you so much, Gid. Papungunan ni Sir Buboy Socaldito. Itanay naman kita sa masunod ng episode sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air with Radyo Ugyon Santa Barbara. Timing gid next week gali no nga Ilonggo Caps on Air naton with Radyo Ugyon. His birthday sa aton sining provincial director. Thank you so much guys sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa sa subong aga. Live kita diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Dr. Miloy. Diri sa sulod sang Iloilo Police Provincial Office. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Sa ngalan sa aton na Provincial Director, Police Colonel Bayani Razalan, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, inyunin ko po sa subong agang inyong mga kabalikat. Sa technical side, kabalikat Corporal Vicente Blusa Jr. Ako naman, Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.